Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 17, 2025. 6,000 ka mga negrense ginapaabot magatampong sa trillion march ka aksyon protesta. Duwa ka mga ash emissions na record sa Bulkan Kanlaon subong nga adlaw. Duwa ka mga lalaki nga nagpukutay sa downtown sa Bacolod nagkuhaan sa video. Camp manager sa evacuation center nag-aapila ka kuntani, hindi na magpadala sang used clothing kay kadamo na gid katama. Kag sa good vibes, Negros Trade Fair sa SM Ora next week na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Mirasol naka-landfall na sa Aurora kag padayon nga nagagiho pasaka. Napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang pila ka mga probinsya sa Northern Luzon bangod sang bagyo nga Mirasol. May kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 90 kilometers per hour. Sa forecast sang pag-asa, may posibilidad pa nga magbaskog pagid ang bagyo kag may mga lugar pa sa Luzon nga pwede ipaidalom sa wind signal number 2. Ang southwest monsoon o kunhabagat ang magadala sang ulan sa pila ka area sa Luzon lakip na sa Western Visayas kag Negros Island region. Ginapaabot nga magasigasaka ang bagyo padulong sa Luzon Strait kag ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility sa buwas nga adlaw. Pero may isa pagid karon nga bagyo nga ara sa gwa sang PAR. Sa number 9, iplastar anay ang area sa nasunugan sa Barangay 27 sa Bacolod antes sila pabalikon. Ang Department of Human Settlement and Urban Development o DSUD ang nagpasalig nga magahatag sang bulig pinansyal sa mga nasunugan sa Barangay 27. Ang mga totally destroyed nga mga balay ang magabaton sang 30,000 pesos samtang ang may partially damaged nga balay magabaton sang 10,000 pesos. Wala naman sang bulig sa mga nagarenta. Sunod kay Bacolod City Mayor Greg Casataya sa bahin sa Bacolod LGU, 15,000 pesos para sa totally destroyed, 10,000 pesos sa partially damaged, kag 5,000 pesos sa renters. Nagasugod na ang syudad sa pagbaton sa requirements para ma-process gilayon ang bulig pinansyal. Dugang pa sang alkalde nga luyag nila nga maplastar anay ang tanan pati na ang access road antes ipabalikon ang mga residente para sa tion sang emerhensya hindi na mabudlay ang pagsulod sang salakyan. 295 tanan ka mga pamilya na wad-an sa puluyan sa natabo nga sunog sa Barangay 27 Biyernes sa kaagahon o kung malapit sa 1,000 ka mga pumuluyo ang naapektuhan. Ang iba nga mga evacuation center, like sa Abada Sky, a bit challenging also, kasi kalabanan sila ari diri. So, amo tong ang consensus yesterday is that ang ako nagiging pangayo sa ila, i-inspect anay ang area. Sa number 8, ginkasugtan sa pagsinapol kahapon sa Mount Canlaon Natural Park Protected Area Management Board Committee nga hatagan sa authority si Governor Eugenio Jose Lacson para maka-issue sa special permit. May kantanan sa ginapatuman nga clearing sa sapa sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Sunod kay Department of Environment and Natural Resources Negros Island Region Director Charlie Fabre sa September 25 magatipon ang Anbang sang PAMBI sa Kapitolyo. Sila magapasar sang approve sang resolusyon kag liwat nga magahingyo nga tugutan ng gobernador maka-issue sang special permit kag sakop na diri ang paghatag sang otoridad sa pag-monitor kag sa pag-control angon sa pag-dispose sa mga volcanic materials nga makuha gikan sa Ibid Creek. Pathag ni Fabre, ila ginkasugtan nga ang makuha nga volcanic materials ang pwede lamang madala sa Canlaon affected LGU
kag ayhan magamit ini sa construction o kun rehabilitation. Iga-forward ang maaprubahan nga resolusyon sa kay DNR Secretary Rafael Utilla kag hulaton ang approval sini. Si 5th District Representative Emilio Dino Yulo nga yara man sa pagsinapol kahapon ang nagsiling suno kay Fabre nga siya ang personal maga-follow up sa Tiglikum. Sa ocular inspection kahapon sa mga opisyales sa ginapatigay ng clearing operation suno kay Fabre, kinahanglan nga saylohon ng mga volcanic materials pangud kun mag-ulan, magabalik lamang ini sa kinutkutan. Buhaton man ang dredging master plan sa September 25 nga sinapol. Pagkatapos ng in-bank, forward namin kay Secretary for the approval. And then once approved, then the governor can issue now the special permit. Ang nakita kasi natin, kahit nandun sa adjacent, hindi ma-accommodate yung lahar. Kasi marami. So to monitor properly the disposition of the lahar, kailangan makabered siya ng permit na ibigay natin kay governor na siya na mag-control na kahit gamitin doon sa rehabilitation, reconstruction, or within the municipality affected by Mountain Laon. Sa number 7, ginsugura na ang pagpanagtag sang libre nga school supplies sa Bacolod. Ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang pagpanagtag sang school supplies sa mga eskwelahan kay inasang aga. May 1,206 ka mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1 ang nakabaton sang libre nga school supplies. Suno kay Mayor Gasataya, tinguhaan nila nga sa masunod nga school year magaumpisa sang mas temprano ang lokal nga panguluhan sa pagpanagtag sang school supplies santo sa pagbukas sang klase. Dugang pa niya, tinguhaan man nila nga dugangan ng mga school supplies nga ihatag sa mga estudyante. Matapos sa ABES 1, may iban pagid nga mga eskwelahan nga ginkatuan ng alkalde para ipadayunon ang pagpanagtag sa school supplies sa mga public schools sa syudad sa Bacolod. Tinguhaan nila nga maubos panagtag ang school supplies sa tanan nga benepisyaryo sining semana. And we'll prepare for additional na mga supplies na ihatag sa kabataan. So, as early as bungi pa rin, di ko nangadaan kung ano ang ipagdugan aside from the usual ginatag sa sugat. Sa number 6, duha ka mga lalaki nga nagpukutay sa downtown sa Bacolod, nakuhaan sang video. Pilaso ng isa sa duha ka mga lalaki nga nagpukutay kag nagsumbaganay sa downtown area sa Dalan Gonzaga sa Bacolod City. Makita sa video nga nagadugo ang ulo sang isa sa mga imbulbado. Suno kay Captain Francis De Pasukat, ang hepe sa Police Station 1, pareho nga gindetain ang duha ka mga persona bangod sa alarm and scandal. Tungod ng gamo sila sa downtown. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga may daan na nga hindi pag-intyendihanay ang duha kag sa ila liwat nga pakitanay sila ang nagsitaay kag nagtapungulay. Kagabi may aregluhanay na sa duha kag hindi na magpasaka sang kaso ang napilasan. Sa number 5, pusil kang mga bala nakuha sa raid sa Candoni. Bit-bit ang search warrant may angon sa illegal possession of firearms. Nagpadulong katapos ang Candoni PNP sa Purok Panakmalan, Barangay East sa Banwas ang Candoni sa Negros Occidental kagabi. Kuna naabdan sa kapulisan ng 42 anyos nga subject sa search warrant. Apang na-recover sa iya balay ang isa ka homemade caliber .38 revolver kag 4 ka mga bala. Base sa report sa Candoni PNP, ang search warrant ang gin-issue ni Judge Rodney Magbanwa sa Regional Trial Court Branch 61 sa Cabancanan City. Gindala ang mga nakumpiskar nga pusil kag mga bala sa Negros Occidental Provincial Forensic Unit. Sa number 4, lalaki patay sa pagpaniro. Teenager
nasalabat. Patay sa pagpaniro, mga armado nga suspect ang 27 anyos nga lalaki samtang pilason ang isa ka teenager nga babae matapos masalabat sang bala sa sitio Sinuwayan, Barangay Kamalandaan sa Kawayan. Nagwa sa investigasyon sang Kawayan PNP nga nagtambong sa birthday celebration ng lalaki kag nag-inom-inom upo ng mga himata sang celebrant. Bangod sang kahulugon, nagdesisyon ang biktima nga didto na lamang matulog. Pagkaligid sa pila ka minutos, may duha ka mga persona nga nag-abot kag ginmanduan ang biktima nga magwa sa balay. Sangyara na sa pertahan ng biktima siya ang gintiro sa makapila ka beses sa mga suspect. Ang 19 anyos nga himata sang celebrant nagatindog sa alagyan ang nasalabat sa bala sa iya na wala nga butkon. Na-recover sa crime scene ang 5 ka fired cartridge cases sa 56mm kag isa ka fired cartridge case. Ang pilason nga teenager ang gindala sa ospital. Sa number 3 camp manager sa evacuation center, nag-aapila nga kung tani hindi na magpadala sa used clothing kay kadamo na gid katama. Padayon sa gihapon ng pag-abot sang bulig kag ini ang ginapasalamatan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Ginpasapasahan sa social media ang litrato sa mga used clothing ngayara sa mga hallway sa Apolinario Mabini Elementary School. May iban nga nag-react kay nga nagnilapta lang. Patag sang camp manager sa evacuation center nga si Wendy Castro, sa kadamuon sa mga naga-inabot nga bulig, used clothing ang pinakamadamo. Kung tipo nun, pila ka mga classroom ang sarang mapuno sini. Ang natabo ko no, matapos buksan ang mga sako kaginpilian sa mga pangbabayi, panglalaki, pangbata, wala mahimos gilayon ng iban nga mga bayo. Gani, nagbutang na sila sa mga tao nga amo ang magahimos sa mga used clothing. Pack na siya na hindi nila ibalik sa sako. That is why naglalapta. Naglalapta. Yes. Dira nagkuha ng negative feedback. Yes. Tapos amo na sa subong ging pahimos naman nato nagbakal kita sa sako para lang ma-keep na siya sa matipon pag butang naman kami gwardiya nga i-regulate lang anay ang pangbukas. Ginapasalamatan nila ang tanan nga mga nag-donate pero nagapangabay nga kung pwede hindi na magdugang pa sa mga used clothing. Kung pwede tani mga kitchen utensils, sanitary napkins, mga toiletries ang ihatag sa mga nasunugan. Do away lang anay paliyo. Yes. Gayo na kami damo na thank you good so much sa inyo nga pag dagsa no pag dala sang mga panapton no used clothing nga magamit sa aton nga mga affected individuals but subong damo-damo na gid. Pati si Mayor Greg Gasataya, nagapasalamat man sa tanan nga bulig halin sa pumuluyo pero ginaubrahan na sang sistema para hindi maglapta ang mga bayo. Wala ka din sila bulutangan. Instead na wala ka din na apresyar ang pagkakad. That's why nga naging ito scheme kahapon ang DSSD. At first, binasegregate nila, but at this time, sila mo damo, kaayo, they are overwhelmed, no? Ini sa clothing pa lang. But we assure them na hindi nila mausik. Nagapabilin sa evacuation center ang mga nasunugan. Gintagaan sila sang tagdumalahan sa eskwelahan nga magtiner diri sa sulod sang 15 dias. Modular lang anay ang klase sa mga estudyante diri. Isa pagid sa kabudlayan sa paghakot sa mga bayo nga ginadonate kay mismo ang mga nasunugan wala pa sang butangan sini. Ang iban nagatiner sa mga balay sang ilang mga paryente. Ang iban sa ila nagaguyod sa mga sako papauli kutob sa mga nakuha nila nga mga bayo nga pwede pa mapuslan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 2, makaduha ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan kanlaon karon nga adlaw. Sa records ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, una nga nagbugas ang abo ang bulkan las 6:18 kainas ang aga. Naglawig ini sa masobra sa 1 ka oras. Naguntat ang ash emission 7:27 AM. Kag ang low plume padulong sa north-northeast. Suno kay Toleme Maniego, ang Science Research Assistant sa Kanlaon
Sound Observatory sa La Carlota, naglawig naman sa 2 ka minutos ang ikaduha nga ash emission nga nagsugod 7:54 sang aga. As of press time, wala pa sang may na report nga ash fall. Suno kay Maniego, isa ka weak ash emission ang natabo. Kay pila pa man lang kaadlaw na record nga mga activities sang bulkan, hindi pa man sila makapatod sa mangin sitwasyon. Padayon ang monitoring. Nag-rest ang kalaon kung nag-duty ang iyang So, ang indication nun sila is nagiging more active ang ating na vulkan. Kag sa number 1, nag-resign na bilang House Speaker si Martin Romualdez sinila mga hapon. Samtang mga 6,000 ang ginapaabot magatipon sa Domingo para sa indignation rally kontra sa isyu sang korupsyon nga ginaatubang sang pungsod sa karon. Sa iya nga pagpanawag sa pwesto, ginsiling ni Romualdez nga ang iya paghatag sang iya nga resignation na updan sang clear conscience. Tuyo niya nga mahatagan sang ligwa ang Independent Commission nga makapatuman sang mandato sini. Sanay Bacolod Congressman Albi Benitez, 2nd District Congressman Alfredo Marañon III, 3rd District Congressman Javi Benitez, 4th District Congressman Jeffrey Ferrer, 5th District Congressman Dino Yulo, kag 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez ang nagboto kay Isabela 6th District Congressman Faustino Boji D bilang House Speaker. Si D ang nagaisahanon nga nominee. Samtang sa press conference nga ginpatigayon sang 1C o kunang One Negros Ecumenical Council nga ginatapuan sang nagkalain-lain nga mga sektor nga nagalakip sang simbahan, civil society organizations kag mga progressive groups magatipon sa South Capitol Road ang grupo. Magasugod launa sang hapon ang marsya padulong sa NGC replica sa Bacolod Public Plaza sa Domingo. Ang indignation rally nga nationally coordinated ang magasugod las 2 sang hapon. Sa tunga sang ginatubang nga kontrobersiya angot sa flood control projects lakip ng budget insertion kung sa diin trilyon sa natula bangod sa korupsyon, ang paglunsar sang 8 trillion march, mahiya kayo, ikulong na ang sabat sang grupo. Sino kay Father Arman Onyon, ang provincial coordinator sang 1C, hindi pro-Marcos o kung pro-Duterte ang grupo. Ang grupo pro sa pag-akusar kag pagpapreso sa mga responsable lakip na pagbawi sang kwarta sang tawo. Sino kay Noli Rosales sa nga Bayan Negros, tigayo na nakakuha ang grupo sang permit sa among nga rally. Padayon pa ang ilang kampanya para sa luyag magpupod sa away kontra korupsyon. Sa pihang kabahin ng pagtalos ni Congressman D kay House Speaker Martin Romualdez ang wala sing kinalain para sa bayan kay si D ang kaalyado man. Kaning panawagan sa aton simbahan sa buong nationally coordinated ining aton niya nga kwan September 21 March. Panawagan niya mahuya kamo, ikulong na kayo. Kaya gindugan mo, iuli ang kwarta sa tao. Mga 6,000 na ang mga, pero until now sige kami educate from the grassroots para mas papadamo pa naton kag sa buwas nga adlaw marikorida kita para ipabalo sa public na kung sinong init na, sinong itismoso sa korupsyon, sinong akig na sa sining grabe nga pangawat. So, dapat magaupod, magasuksok lang kita sang white t-shirt. Kung wala sang white t-shirt, mahimo kita white ribbon. Sa Good Vibes, taga Negros Cabala nga nakabase sa Metro Manila. Inina ang bulong sa kahidlaw mo sa Negros. Pagkaon, produkto kag mga taga Negros ang magapadulong sa SM Aura sa BCGC para sa tuigan nga Negros Trade Fair kag for the first time maintraman ang taga Negros Oriental kag Siquijor. May report si Romeo Subaldo.
Sa ika-39 ka tuig, pagadalo na naman ang mga produkto kag pagkaon nga himo sa Negros kag himo sa mga Negrense sa Metro Manila. Halin sa nagkalalain nga mga Negrense delicacies, fashion, mga gamit sa sulod sang balay, pati na decorations ang sarang masaksihan sa SM Aura Premier and SMX Convention Center sa BGC sa Taguig. Sunod sa kay Mary Ann Colmenares ang co-chairman sa 39th Negros Trade Fair. 139 ka mga exhibitors ang magapasakop kag 23 ka mga local government units ang mag-intraman sa pinakamalawig na nga trade fair sang isa ka probinsya sa Pilipinas. This year is also a breakthrough for us because of NIR. Then we have invited our Oriental counterparts. So mag-isa na sila ka contingent. They're about 12 na sila ka mga different exhibitors na ma-join sa aton man. And City Hall also has one representation. So wala na po sang us bringing Negros to Manila. We are actually in the occidental side, the catalyst, yun, di ba? The catalyst to bringing the NIR together in terms of trade and commerce. Isa sa mga exhibitors amo si Chef Seleni Pontespina sang Isabela. Halin sa toasted pastillas, nag-explore sila nga maghimo sang sarisa chips. Ang dahon sang sarisa, ginhimo nila nga flavored chips. Kag sa duha na kasunod-sunod nga tuig sa pagdala nila sang ilang nga sarisa chips sa Negros Trade Fair, sold out iniperme. People were lining up to try it. Demand was high. We had to keep shipping stocks from Isabela to Manila. On the 5th day, we sold out. The following year, it happened again. Twice sold out. Sarisa chips became a symbol of how innovation can be born from tradition. Kaupod ni Chef Seleni ang iban pagid nga mga Negrense producers sa pag-display sang ilaman nga mga produkto sa SM Aura. Sa bulig sang Association of Negros Producers nga among sa likod sa Negros Trade Fair, padayon nga nagakabuligan ang mga magagmay nga negosyante sa pag-market sang ilang mga produkto kag isa na ang trade fair sa mga avenue para makilala sila. The passion for the Negrense for nurturing entrepreneurs will always endure as long as there is someone who needs a hand. At ANP, we recognize that by helping others help themselves, Negros will continue to thrive, creating opportunities and securing the future for generations to come. Sa September 23 tubtub 28 na ang Negros Trade Fair. Sining nga tuig, gitig-uluhan nga himbon o kunang hiligay nun nga tinagha para sa pagtililipon. Bangod sa kada trade fair, nagatipon ang mga Negrense kag ang mga nagasuporta sa produkto nga himo sang mga Negrense. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay RH Tata, hambal niya, good afternoon, NIR. Andre Tahonera, good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Jocelyn Loquero, good afternoon, Miss Barb, and to the Digicast team watching live in Hong Kong. Maricon Gamboa Hayashi, good evening, Miss Barbara and Digicast. Chona Evangelista Caredo, good afternoon, Digicast Negros, watching from Singapore. Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast Negros, watching from Payao. Romel Mahilom Galio, maayong hapon, Ma'am Barbara, kag Digicast Negros. Shout out man kay John Randolph Rubin, kag kay Jessery Garucha Hevero. Happy Wednesday, ka Digicast Ma'am Barbara, always watching. Pa-shout out kay Sean Andre, congratulations with honors. Wow, congratulations, kid Sean. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maying hapon.